balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga action reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Sabadong edisyon sang inyo sining nga palatuntunan pizza 30 na kita. Isa na lang ka adlaw kag Agosto na, no? May 31 patabwas mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad, no? Kabayon tangang bulan sa Agosto mangin mayad lang bala ang aton sining pag sinalayo ba puwerte, no? Kay sining nila tigkiriwi gid ng bulan sa Agosto bisan halin pa sang una tubtob subong tigkiriwi man, pero kung ang hambalon pa ang hambal gani sang iban daw tanan man nga binulan tigkiriwi man. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Depende lang guro sa pagpaninguha kag pagbaka sa tagsa ka mga Pinoy diri sa aton sining pungsod mga kaaksyon, no? Sige lang basta importante buhi lang kun ang amigo ko. Ayos, sige. Karon nga adlaw mga kaaksyon Sabado, hibaloon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters plus man ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan sa diligid lamang madugay. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kabanwahanan kag kasyudaran mga kaaksyon. Kabayon ta nga okslang kita sining mga inuras kag kalakip man ng aton sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan nagatutok na samtang iban sini nagahimos pa sang palanyagahon, ang iban sini nakatapos na kag nagapreparar na para magtipon sa lamisa, no? Maulanon man ang tiyempo ta subong, no? Diri sa Bacolod ga Rugalom ang kalangitan ta kag kun kaisa may panalagsahon nga pagtupa sang manipis nga ulan mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Clanen Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pag broadcast sa sining udto mga kaaksyon.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mag-inop na na kita, tubtob kita sa taglalaw na media, mga kaaksyon sa nasiring na, aton hibaloon karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporter. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pangalagad karon dugay-dugay aton hibaloon ining palayag ni Gob Lacson pasiguro nga hindi mausik ang COVID-19 vaccine sa nagapadayon nga vaccination program sa probinsya. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon ini may kang tanan sa ginaproponer nga reclamation project sa Barangay Banago dako ang mabulig sa ekonomiya sang syudado. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, rono ginalauman nga paboran sang konseho. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa kaso sang 16 anyos blang ginaligar ginimuslan sang 34 anyos nga security guard maid-id nga ginausisa sang Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Alvin Graba manghisayod ta. Ining natabo naman sa isa ka miyembro sang AXI-ISO. Ambot kun active pa ini siya. Pero miyembro sa kuno sang AXI-IS, pwerte man no? Mga M16 maning initial nga report nga nabaton mga kaaksyon. Initial nga report ginlutang siya samtang ayara sa sa iya sining nga puluyan. Ang gamit pa hindi basta-basta M16 Armalite Rifle Base sa nakuha kag na-recover nga mga basiyo sang armas lutang. Dito na sa Banwa sang Kawayan karon dugay-dugay aton hibaloon we Aksyon Alvin Graba. Sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa gihapon sa patrol mga kaaksyon, ini may kang tanan sa BGMP Regional Office magahiwat sang ika-31 anyos nga anibersaryo sa maabot nga Lunes. Personnel sang Riverside Medical Center ginpaidalom sa isa ka semana nga mandatory training sa pagpakigaway sa kalayo. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang 1st District, duha ka mga persona nakuhaan sang armas lutang sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya posible isa ka wanted persons angot sa paglapas ang Presidential Decree 1602 arestado sa Banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, iloy sang suspek sa Ateneo Tingo nagapangayo proteksyon sa mga otoridad. Tawo ya sa ilang tao tong amay sini pero tigintero man to kahapon patay man kagang isa katimbang nila nga nag-attender sang ila sini nga gamay nga tindahan sa area sang ining area bla sang Mindanao no
Kag lakip na sa Japan maghatag kuno emergency relief aid sa mga lugar sa Northern Luzon nga ginigo sang linog. Operasyon Batok sa Pugoso ginpauntat ni Justice Secretary Remulla sa NBI. Mga suspect or mga suspected monkeypox cases dapat dalon sa mga ospital para sa maidid nga obserbasyon suno sa Private Hospital Association of the Philippines. Mga benepisyo sang calamity assistance ginaduso nga hindi na kinahanglan sang madamo nga dokumento. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Detalye sa atong sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, i-follow nyo gilayon ang inyo sining mga mensahe. Importante ma-like lang kag share ang atong sining programa. Kay kung hindi naka-likes kag wala naka-share pero nagpadala sang mensahe, relax lang, no? Ayos, sige. Doon nagayambi ang kalibutan, no? Sige, karon dugay-dugay mga kaakson. Ato nataga na sa igtalopangod mga kaakson ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 ang aton oras. Daligid lang mga kaksyon, standbayanay kay mahatag tapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyon tabo, isa kabilog nag-share ba? Tamaran sila guro mag-share, no? At Tia Kim Eriman, thank you so much, Gid, no? Ang wala nag-share dati, karon lang dugay-dugay, tagan tanay talupangod na hambalan nga i-share lang na kag i-likes, kasimple gilang na pag-share, tapos i-like sa aton sining Facebook page. Ayos, okay, kay Evelyn Sinaon, nag-love man siya. Ayos, thank you, Gida. Ang iban sinay pakarunan talang niya. Daway man kamugana, ilang taon ta, no? Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon, standby anay, kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Ang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Akson Alvin Graba sa Patrol Standby Anaynoy ang Negros Occidental Provincial Legal Office o kung PLO ang naghingyo for an extension sang tiyempo sa pagsumiter sang ila legal opinion. Ini may kang tanan sa panawagan blas ang sanggunian panlalawigan nga retraction sang ila resolution of non-objection o kunrono sa 300 megawatts liquefied natural gas o kun LNG combined cycle power plant sa San Carlos City. Now, ang sanggunian palalawigan sa ila sining regular session sa tong Martes, mga kaakson ang pabutyag ng PLO kag Provincial Environment Management Office ang makahatag sa ila opinion sa sining kuanabi sa sining senaryo dito sa San Carlos. Amo naging pabutyag ni board member Manman ko sang ikatatlong distrito, mga kaksyon. While si Bishop Gerardo Alminasa sang San Carlos City kagiban nga mga environmentalist ang nagademanda sa SP nga iligwaton ang runo nga gingrant ini para sa building sang LNG power plant nga gina-propose man kag ginaparagiyahan sang San Miguel Corporation, ining Reliance Energy Development Incorporated, mga kaakson. Ginatun-an pa ini according kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. Sa tong Webes, ini siya ang ginpabutyag nga basikon mga 20 pa kadlaw kag matagan ini sang opinyon ang ining sahi sang problema dito sa San Carlos City. Ang PLO, ang Provincial Legal Office ang hingyo man sa posisyon sang DILG or Department of Public Works, Department of Interior and Local Government, mga kaaksyon para sa sining problema dito sa San Carlos. Actually, hindi gid man problema, kagamay lang nga opinion parte sini, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon life extension coffee mix sana
Kita sa patrol nga balita, ini may kang tanan sa palayag sang BJMP Regional Office Blao. Magahiwat sang ika-31 anyos nga anibersaryo sa maabot nga Lunes, no? Personnel sang Riverside Medical Center ginpaidalom sa isa ka semana nga mandatory training sa pagpakig-away sa sunog. Yari ang kaundan sang report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Rex, naghahanda na ang mga katapo sa BJMP Regional Office 6 in line ini sa ika-31 anyos nga anibersaryo sa BJMP Regional Office sa maabot nga Lunes kag ini magalawig tugtog isa ka semana. Sunod diri kay Superintendent Jairus Anthony Duhelio ang spokesperson sa BJMP sa Western Visayas sa tema nga matatag na pamahalaan sa pilitan kasangga tungo sa ligtas nga lipunan. Suro sa iya madamo sa mga activities action Rex ang linya sa para sa mga personnels and even ining mga PDLs for a long week celebration. Pero hindi lang na iya sa taga-region, kundi tanan nga mga BJMP personnel ni. Correct, action Rex sa bugos na nga Western Visayas, even ang Negros, sa iya, mangin kadungan diri, o galing kay ito sino sa iya, siyang iban nga mga PDLs definitely mag-celebrate. Sang kag magahiwat sang iban nga mga activities sa tagsa lang nila ka mga jail facilities lang galing. Oo, kaya hindi makagwa only ang mga kaya sa may tabunan bla sa bago to, NODJ. Yes sir, NODJ ang diri sa aton sa Bacolod Metro Bacolod District Jail. Sa Dumanan. Kag may takuling pa. Takuling dili, takuling kag Dumanan. Yes sir, kag iban pa halos diri sa probinsya sang Negros Occidental dumduman sini Axurex sini anibersaryo o galing tikong sa PDL definitely they will be staying sa ila sini nga jail facility pero ang ila sini nga mga superiors especially ining mga commissioned officers o mga jail wardens ang magapadulong man Action Rex dito na sa Iloilo kay may mga activities man action Rex no kaangay suno kay Superintendent Jairus Anthony Duhelio ang pinaka-highlights diri of course ang awarding sa para sa tagsa naman ka mga jail facilities kung ano man ang mga deserve nila nga award action Rex kag of course isa o kun kadungan sang sininga highlights ang celebration actually ginumpisa nila ni kahapon nga adlaw ang paglunsad man action Rex ang pinakamayad nga panglawason ini pinakamayad nga panglawason activity ini action Rex on the part naman sa mga jail personnel nga gina-spearhead mismo mga magkabig naton programa nila para sa mga PDLs na may ehersisyo. Yes, amo na ang ginambal nila Zumba. Mambal ya Zumba tanay. Tiki-ay, liko sa wala, iki-ay to. Amo na ang isa diri ang Zumba kay tikinanglan mo sunod niya kay Anthony Duello pinakamayad nga panglawason ti way ka naman mahimo kundi mag-exercise ka pwede man ay kagiyambal niya nga mag-exercise tayo tuwing umaga. Only action Rex no mga exercise nalakip na diri of course ang diet counseling kunti under new normal suno sa iya tikinanglan naman sang nutrition para sa mga BDLs kag personnels kay kumuara na kita sa under new normal dapat may diet counseling inabalang tambok na kung may mga nag-abansi ang lawas nila in short of it nagtako lawas nila action Rex tungod wala mga exercise so kinanglan may mga diet counseling man conduct man of course sa mga nutritionist sa sulod man sa BJNP Action Rex iniya counseling sa mga personnels
counseling man sa mga PDLs always lalangay nindiha suno sa iya nga mas ginakinahanglan gid action na Rex. Ari ang pakayag ni Superintendent Jairus Anthony Dohelio. Subong nga tuig nagaselebrar kita sa 31st Regional Anniversary sa Bureau of Jail Management and Technology. Ngot sina, may mga ginapreparar kita nga mga week-long activities, training of course, no? Isa, I think, sa pinaka-highlight of course, ining Welfare and Development Division nga naglunsar man, sir, sa pinakamayat nga pangdawason? Yes, oo. Tama naman yung actional din sa ato nga gina-celebrar nga Nutrition Month, no? Ang sa ato nga Nutrition Month, may mga activities man ang ato mga jail units, but particularly ang ato nga regional office, amo na ang ginkandak naton kahapon. May ginkandak man nga mga counseling, no, sa aton mga personnel nga medyo bugat, no. So may ara nga diet coupling nga ginpatigayon sa iba naton nga mga personnel. But on the part, sir, sa mga PDL? Sa aton mga PDL, may mga tagsa-tagsaman ka mga activities na ginkandak ang aton nga mga jail units. Sa anibersaryo, separado man diri, sir, sa Amod, especially Negros, kung tingob lang ni siya, sir? Tingog ni siya Action Alvin, no, so region-wide ito nga na pag-celebrar, but ang mga activities nga ni pagdahiwak aton dire sa aton sa Panay Island, no, and then it will be highlighted sa aton nga management conference kag-awarding sa mga best of the best. Sa regional office lang nila hiwaton niya, why niya kiwatan diri, like for example sa Inodidji? Ara Action Rex kay ginahatag na sa local ang jail warden sa ilasin nga activity, pero ang awarding Action Rex sa regional office. Sa regional office na. Amo na ang suno siya, may mga awarding kaga iban pa nga mga activities in relation sa mga jail personnel dito naman Action Rex regional office. Sa dugang pagidnaton nga balita, ginapaidalom sa isa ka semana nga mandatory training for mandatory fire brigade training. Ini nga 30 ka mga empleyado sa Riverside Medical Center sa diin kabahin sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi ang Bacolod City Fire Marshal Action Rex. Sa isa ka semana dapat mag-undergo sa mga practical exercises ining mga empleyado, especially sa pagsuksok sining donning sang PPE, protective equipments pala ni Action Rex sa mga personnels. Nalakip na diri ang pagtudlo man sa husto nga pag-usar sang sining fire extinguisher. May mga samples pala Action Rex nga kung paano pala anong mga nag-participate sa Riverside ni mga doctors and nurses man? Hindi, mga empleyado lang Action Rex. Oo, kayo mga doktor busy. So, lang mga doktor yan, busy na yan. Busy na yan. Personals lang ng mga empleyado, sunod rin kay Chief Inspector Rodel Legaspi, ini sila, yung mga personals, ginatudluan sila sa paghusto nga pag-usar, sining fire extinguisher, especially kung halimbawa may sunog o especially halimbawa nagkalayo ang ining LPG, kung paano nila niya patyon bala Action Rex o kung i-off. Pero more on fire extinguisher lang na, Guro? May araban mga lectures, Action Rex, especially kung paano sila makakommunicate mayad sa Bureau of Fire. Hindi ba lang pag-usar man sa fire hose bala kag hindi ba lang sa kung truck operations na ginatudloan man sila Action Rex. In fact may mga personals man sunod diri kay Sir Legaspi nga may ara man ginatudloan sila kung paano pag usar sang fire hose kag sang nozzle bala Action Rex. Pero kagina dugay pag ready na go sige sir, ready ka na, okay ready na dugay sir, ako na kinatawag na ko
tudluhan ng mga tao ito panawag na. Sining ko, ati, sige sir, understood naman kay kinanglanon kagida sa mga personnel sa kag-empleyado sa Riverside Medical Center. Ipabatita karon Action Rex ang tingog ni Major Legaspi that is in relation sa sining activity ng 1 week mandatory training sa mga personnel sa Riverside Medical Center. Sa ato sining mga kauturan para mas maging ganado kita, especially sa pagdalom sining training kinanglanon tagid sa vitamina, no? Sa report sang patrol, inisi aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Standby anay aksyon Art Tayhopon ang death toll na sa Albay, mga kaksyon nagpalo na sa pulo, no? Pulo ang napatay, reported nga napatay sa Sininglinog, no? 1,000 more or less 1,300 more or less ang mga buildings nga nagkala-damage, mga kaakson. Amo nang latest kagang manami pagid nga report on Tuesday, mga kaakson, no? Ang pagnubo sang gas, ang tughong tabla, fuel price decrease, mga kaakson. Ay puwerte ginabulubanta nga magadeklarar ang mga gasoline station sang pagnubo sang ila sining nga mga fuel, no? Ari ang inisyal ta nga report, mga kaakson, gamay lang pero okay man lang, basta sige-sige lang ang gasolina maganubo ini by 70 centavos to 1 pesos, no? 1 piso per liter, mga kaakson, no? 70 centavos to 1 piso liter, no? Ang diesel, mga kaakson, nubo siya. Diesel sa lapia, tubtob 75 centavos, mga kaakson. Okay na 50 to 70 centavos per liter, no? Sa kerosene, amo-amo sila sang diesel, Ang kerosene 50 to 70 centavos, no? Okay lang na, basta sige-sige lang Pero nami tani kung maghakbot pagid, no? Ay puwerte. Amo na, mga kaakson, ang balantayan ta sa Martes, August 2, mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang pagnubo sang gatong, mga kaakson. Ay kanami lang, no? Nami lang nga balita kung magamuni Ari pagidang namin nga balita ho, Life Extension Super Fiber, no? May connection sa may nga kulo na manubo nga
sa Bacolod City Government Center, no? Ini may kang tanan sa ginaproponer blang reclamation project sa Barangay Banago. Dako ang mabulig kuno sa ekonomiya sang syudad, mga kaksyon, no? Kung mamaterialize na. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, mga kaksyon ron, no? Ginalauman ang paboran sang konseho. Yari ang countdown sa report ni Akson Art. Tayhopon, Akson Art. Nagapati si Councilor Vladimir Gonzales sa Sumrex ngati makabulig din para sa pagbos ng ekonomi sa Bacolod. Kung hinali nga madayon sa uli ang ginaproponer nga pagtukod sa reclamation dira sa area sa Barangay Banago. Ako madumduman, actually hindi siya bago ang Sumrex nga sa isa nga project na ginaduso sa hindi pa official sa syudad. Si Councilor Vladimir, bali may ara na siya gani nga maghinilo man nga mga lihok nila sa bahin sa nga konseho nga ginapadala nga mga request. Kaya ini nataraga nga tukuron sa may area sa sitio Sibukao sa may Banago sa diyan mga 232 hectares nga port development ini. Kag kinanglanon pa man sa may Puno Banago na? Ha? Puno Banago? Hindi, dito punta sa may sa Sibukao na area. Dito na ang location na 232 hectares yung ginapropose. Hindi lang nahogi na budget 3 billion of pesos ang i-invest sa magapatukod. Now, para kay Gonzales, kumadayon ni Action Bikes, kay sila niya subong ang problema, even na negosyante nag-umpok sa expenses. Kung mga tindi sa o hindi makasulod, diri mga daratko, sila niya mga barko, diri sa Bacolod City, kundi dito sa Cebu, nagadakto kung nagadungka, kag ma-travel another expenses na naman para sa mga negosyante pagkadto di sa Bacolod nga mo ni ang gina-pass on naman sa presyo sa ilang ginabaligya. Ang isa nga ginapaabot pagid ni Gonzales ngati maaprubahan no sa city sa council magkaupon na ang resolution of no objection kay sila actually ang runo na iyang purpose na ang pagatag sa opinion no, sa mga miyembro sa konseho sa sinong proyekto kung bala favorable o kung may mabulig para sa syudad sa Bacolod. 2020 ini sa ginumpisahan naging duso ni Gonzales. So mulang latest update kay Huwag pa rin mag-start ng proyekto, no? Hindi pa rin action next kaya after sila kung bisan may rumo pala yan may application kapag nga dapat permahan sa Philippine Reclamation Authority. Di na danayo man? At sa picture daw kung makita ka dito sa punta dito sa lapit to sa may suba na ni Guro. Kay sa kwan na siya mo si Bukao area na. Ining sa litrato rin lampuwas pa na sa ila tong ginadungkanda sa mga isda, da? Dalang puwas na action next to the lapit. Amo ng location natin. Kalaparon sini kay sila niya pwede pala magamit sa city da. Kung na-approve sa uliya, kaya hindi lang PRA actually matag-drisan na approval, kundi Office of the President mismo. Amo para i-action next, damo pa ni mga compliances. Antes pa man, matigayon ang project. Disiligogan ni siya, konsilite ba si kundamo, mareklamo ini, mapot nga mga owners, dirigati private, kaya hindi ni Aris atong gag-operate na mo. Sila nga tila, mga diretso ya, pero nga ito nilalantaw, amo ini ang para sa Bacolod na makabulig no, economically, kaya sila nga ang trabaho, tira ko magdamo. Ang income sa mga empleyado dira kung makaobra sa ulit makuan pala no matigtiyog di sa Bacolod na nagabulig pagitugan hindi lang sa mga trabahante kay empleyado dira nga ma-hire sa ulit kundi nagalakip ini sa mga transport sector, sa mga vendors, sa mga hotels wala lang paglantaw ni Action Lex but at the end of the day sila nga malawig-lawig pa ini na proseso bisan pa man na kuan siya kan pangpisa napaguran sa iya mag-opera sa konseyo ang pagwa
sa resolution of no objection. Yaring palayag ni Councilor Vladimir Gonzales. We are just requesting for a resolution of no objection so that we can proceed in our application sa PRA. Amo ginatanaw nga sa PRA, this will take a long time, no? Hindi guro manubo isa ka tuig to comply all the necessary requirements. Pinanglanta is area clearance from PRA, from the Office of the President, that we have complied all the necessary requirements, especially ang environmental requirements na to. This project is beneficial para sa Bacolod or para sa Negros na ang pumuluyo gidya ang makabenepisyo. Wala ko siya may makita nga rason nga manghindi kita sin. Is it good for the city? Will the city benefit for it? Obviously, kung madayon ang inyong project, the city can generate not less than 50 to 100 million or more in terms of taxes. Secondly, tungod na economic zone kita dira nga gina-propose within the reclamation, it can generate thousands of jobs, 100,000 jobs if there are at least 20 locators na foreign. Ang benepisyo sina, mag-average lang salary ang tao o 15,000, they're talking about 1.5 billion to 2 billion pesos of fresh money coming in sa local economy. Ang makabenepisyo sila, hindi lang niya ang gaubra dira sa sulod, kundi ang transport sector, vendors, market, restaurants, hotels. When it comes to commodities, imbis na mag-double handling kita, nga mabayad kita extra cost ang mga negosyante katungod hindi direkta ang mga ng mga barko, especially foreign vessels, maagi pa kita sa Cebu, which is the nearest. So obviously, that constitute additional cost sa mga commodities. So ang ilokbuhon man nagyapon sa consumers. That's why there's no reason nga makita ko nga amang hindi kita sa ginatawag nga development. So optimistic ka nga sa council ma-approve ning runo? We're only asking for a resolution. That means we need the sentiment of the majority. Sentimento malang niya sa council, whether it's beneficial or not. So I think majority of the council are pro-development, proactive, and we badly need an economic solution. I believe na this is the correct economic solution na lasting bala. Na it will benefit generations to come. Wala pa sa may makita nga hadlang sini not unless nga irreasonable ang namang hindi kasi ni. An ordinary Juan de la Cruz would gladly welcome this kind of development diri sa syudad sa Bacolod. Mula sa next lang parayag ni Councilor Gonzales. So bantayan pa niya kung anong update nila kag anong mga desisyon sa council in the future sa ilang sinimalitan sa pag-akto sa gina-request na resolution of no objection. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, bilog ginadulong sa inyo sa kaluan. Balita Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Daligilang aksyon na Marlon Hinovia balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay balikan ta dira mga kaaksyon. Ari anay ho gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. Mag-Ditex 500 cups
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson. Ipasiguro nga hindi mausik ang COVID-19 vaccine sa nagapadayon nga vaccination program. Yaring countdown sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex, mayroon na sang pamahagi nga na plaster ang gobyerno provincial sang Negros Occidental para nga masiguro pala nga wa isang mausik COVID-19 vaccine sang sila nagapadayon nga vaccination drive sang gobyerno provincial eliminated ang ining ginatutukan nga booster dose o kon booster shots. Kapatunuman sa naglilikag ng mga tinuikon bulan may ara sang isyo sa sining pagkabakal sang mga LGUs, local government units sang AstraZeneca nga bakuna. Isa dara ang sa surad sang Bacolod nga may ara pa sang ginamanto si Bacolod Mayor Aldo Benitez kapag review sa itong kasugtanan o kon agreement again permahan sang lokal nga gobyerno sang Bacolod sang supplier nga AstraZeneca Pharmaceuticals Philippine Incorporated. Sunod kaya Provincial Administrator Attorney Arifrando Diaz II at isar sang nabo-dabo nga mga grupo kon kumbuyahan nga nagpalayag sang interest nga handa ini nga magdonar sang COVID-19 vaccine sa Negros Occidental, pero wala nila ini sa gilayon gin-okihan kon schedule ang pagpaton. Panguluyag nila na masiguro nga ang nag-aabot during nga mga supply sang bakuna magamit din sigida on time, no? Based sa kanamuon sa mga interesado na kadaan niya na magpaturok sa COVID-19 vaccines, ilabi na ang ining booster dose o kung booster shot. Ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. 100,000 doses. So that's good for 50,000 vaccinees. On the onset, nagabal ng kami ni Gong that will be effective kung una abot ang ginbakalta. So we cannot say nga mapasubra kita, no? Tanawon ta anay. So nag-order lang ta 100,000 doses, pero ang iya pag abot ulihi pa sa ginhatag sa aton nga national government waste kung damo-damo ginbakal mo dugay na nato nakita nga usik gina siya. Because at that time our DOH already assured the LGUs that they will provide vaccines that will be enough to inoculate 70% of our target population. Suro kay Diaz, wagan may isang dalog nga isyo sa itong ginbakal, gingastuhan sa provincial government. Kung mo may ara sila luwas tong una nga nagamit nila, may nag-order naman sila, pero nag-una pa abot siyang supply? Hindi, ang pag-order Akson Rex sa one time ito, isa lang po isa lang po ka-order gali. Or nagligad ito ang mga tinuig, in-order nila, nagligad na tuig, pero una pa abot ang donasyon. Kung ang problema nga nakita, pero na-resolve naman ang iniisyo niya, no?
Ano lang po ang kinipainan pondo sa provincial government, no? Ining 27.5 million pesos pala. Ang bakal nila. So, sunod kay Diaz, wala na ni problema, kaya naubos na ni gamit, no? Ang ginagamit sila niya, ang ginapadala na bakula sa gobyerno nasyonal pagi sa Department of Health o kon DOH. Ipanya balita karon sa aksyon sa ating lain gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang aksyon na malong pinubaya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dali ginang maki-update na kay Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo, inimay kang tanan sa ACT-CIS member blahong napatay ni bangod nga ginlutang ini sa Banwasang Kawayan nanong pinaka-latest nga investigation nagisano lang na to ang biktima sa iya nga daw payag-payag daw kubo-kubo niya layo-layo gawa sa proper ning iya sining nga lugar mo. Ambot ko na ano gidang pinakarason sini. Yari anay hibalaontang balita upod kay Aksyon Alvin Graba. Sa Nokpo, Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat lagi na manduan ni Major Anthony Grande ang grupo ni Police Corporal Mabayag nga magbalik sa sitio Langoni, Purok Jes, Barangay Inayawan sa Banwasang Kawayan. Lapit man lang nagari sa Inayawan proper? Upper sitio ni siya, Action Rex. Upper sitio pa Bukid. Inasunog kay Major Grande. Kay ang tuyo diri nga rason nga agin dapat magbalik gid mga kapulisan, ang tuyo diri nga gusto nila ibaluon ano ang motibo kag makilala nining apat ka ginaligar suspect responsable sa pagpatay kapon. Ay, hindi basta-basta niyo M16? Oo, kaani man. O ibang mga basiyo, no? Yes, Action Rex. In fact, ang recovery, apat ka recovery. Apat ka basyo sa M16? Oo, apat ka empty shell sa M16 naman yung na-recover. In fact, kumo ang report man Action Rex, kagpasi man sa pahayag diri ni Major Grande, apat ka unidentified person armado sa M16 may posibilidad Action Rex, no? Although ginapa-confirm ta siya, hindi naman ma-confirm kung ba taga-babaw ang nagbira diri, but definitely suno sa iya nga ongoing pa ang investigation responsable. Ano gidabing iyang pinakaugat ning rason nga amo gid sa ka lala patyon man? Kani man bisan na ginapamangkot pila ka edad yan sino ni ganing victim? Si Panfilo Maban. Panfilo Maban? Oo, 63 anyos. 63 years old 63 years old na ni. Mangunguma, simple lang gid ya mangunguma. Amo ni ang initial investigation ni Grande. The same kag miyembro o kon active member ni siya Action Rex ang ACT-CIS. Active ni siya. ACT-CIS man lang na ambot kung ano ginang pinaka rason sining agin patay gini siya? Yes sir, bisan gani ako kagina ti sir ano gid bala ang pinakatalom diri nga motibo. Sang hambal di kagang pakayag diri ni Grande. Actually sir gin papalik niya ang grupo ni Corporal Mark Mabayag kag ang iban pa nga mga kapulisan para naman liwat nga magbalik sa lugar sang insidente to investigate ano gid bala ang pinakadalom diri. Kay ang problema diri Action Rex sunod diri kay Grande ang kunti dara sa lugar sang insidente sitio Langoni ang upod sang biktima ang iya sining asawa. May problema lang ugaling Action Rex. Problema sa? Ang asawa sini kay in short of it may problema sa may hearing problem la. Bungol. May problema sa ano sa pamatinan. Bungol in short bungol. Ang asawa? Oo. Bungol
dungol ang asawa at amo ni ang may kabulayan kahapon Action Rex. Inaya base man sa pahayag diri ni Grande, that is why nga gusto sini kagaliwat niya ginapabalik ang mga kapulisan. May kabudlayan kung nangita sila sa makabalo sinyas Na, isa pa na, Action Rex. Para ma-translate lang dayon, bla? Oo, kay bisan gani si Grande, pasol mo, armado, apat ka mga kalalakinan, armado M16. Kaya, ti sa sip malipot nga... Huwag na mga kaingod ang ilang payag-payag na, Ay, kay Ara sa Talamnan, Action Rex, sa uma. Tapos, nag-isahanon lamang tungkuro kamalig dito, samtang nagapanguma ang ining biktima sang palapitan sining apat ka wala makilala nga mga suspect sang nasilingta na kagbase man sa payag diri ni Grande armado sang M16 ang natabo diri Action Rex sunod diri kay tindugan sang ila sining balay ano na da ila umanada or nano ang umana nila Action Rex actually medyo distansya man allegedly sa balay sang biktima. Distansyang ginuhan? Yes, sir. Distansya. Amo mani ang... Hindi sa balay ni? Hindi niya sa ila sining balay, kundi distansya. Kay dito na... dala lang niya sa iya itong payag-payag na? Yes, sir. Dara mismo natabo man sa iya sining payag-payag, Action Rex. Dali lang, no? Di natabo bla sa gwa sang payagya o sa payagya mismo? Sa sunod sang iya nga payag-payag sa Sitio Langgoni. Ano ang ambal mo nga layo? Layo sa ila puluyan. May puluyan pagid ni Slaya? Yes, sir. Dara man gyapon sa Purukjes na Barangay Inayawan. So, sityo na ni Action Rex ining Langgoni kag dara natabo ang insidente. Nawa sunod diri kay Major Grande ang isa diri sa na-recover sa lugar sang insidente apat ka basiyo Action Rex ang M16 pero ang pila siniya tatlong dughan isa sa kilid sang iya mga tupad balay ni ay kita mangkot man sir base may tupad balay daw posible nakakita siring niya medyo layo naman ang umanila diro distansya sa ila puluyan pero that is why nga ginbalikan bala sang grupo ni Corporal Mabayag Action Rex ang lugar sang insidente para mausisa liwat ining natabong insidente. Ari ang pahayag Action Rex ni Major Anthony Grande. Tayo na mas mga investigasyon sa pagpatay sa atong biktima si Pantilo Maban. So atong di correction pustigato napat lalaki nga may dala sa M16 rifle. Anong kastada, sir, nga agin lutang si Maban, sir? According sa iyang asawa, may nakatungok dapat mga lalaki ligid ang M16 rifle. Sa tabuan ng krimen sa nilang uma. Tulisan sa ini sila puluyan, isang siya alas 40, nagatuwa ang apat ka lang mga lalaki ang istorya sa ila. So sa ini asawa naglakat, pagbalik niya, ito nakita niya bana, mga nakaya na. Saguran sa kabuhi. Sir, initial, anong background din ni Panpilo Maban, sir? Si Panpilo Maban, isa ka aksidente sa AXIS, tapos isa ka munguma sa silang lugar. So sa buong sir ko, palayan na mga investigasyon, kung ano yung bala ang rason, magiging patay siya gamit ang 16 rifle. Yes, using this kind of high caliber firearms, sir, ano ang posibilidad sa mga suspect? Sa buong sir ko, para sa mga nakakita, mga suspect, hindi makatag sa mga sa lead kung sino ginibila mga grupo kung tao na may kimansin Wala man sa may ginhambal sa victim nga nabatian sang pamilya, sir? Sir, ang kwanero, ang atuning witness, at yung asawa sa biktima, may problema sa kung bunguli siya. Wala niya makatian ang konversasyon niya bana, ang mga suspect, tungkol nga hindi siya kabati. Action Rex ang kabahin kita sang pahayag diri ni Major Grande base makakuha pang kita sa pinakalatest yung kaso gidman nga mag-aabot na ang mga kapulisan gikan sa lugar mismo sang insidente Action Rex. Balita nagikan sa NOC PPO ini si Action Alvin Graba una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Sanbayan ay aksyon na Eric Magbanwa kagangaton sini nga mga out of town reporters, mga kaaksyon. No? May tisianay kulang balang imo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag malakay finan ban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay balikan talang karon dugay-dugay ang balita ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English,
taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong Banak! Bulig! Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action! Balita! Banak! Bulig!
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga ton oras, 12:55 na mga kaaksyon, no? Kadtuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sining kaso sang 16 anyos balaho nga ginaligar ginimuslan sang 34 anyos nga security guard. Maidid pa nga ginausisa sang Women and Children Protection Desk sang BCPO ang ining kaso. Kantuan tang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, congratulations, no? Congratulations nga may ano? Buwas Domingo. Ayo di firma. Lingko gidaw. Domingo na buwas, Lunes may pintahon na ta. Pintahon. So, ka-excite ko eh. Gani man do Ka-exciting kanami man pamatyagon nga pagka-Lunes mayro pintahon ka na kundi madala sa Lunes sa Martes. Kundi sa Martes, Miyerkules Oo, hasta na sa Biyernes Wow, gani man. Pero hindi na sa Matsako, hindi na sa Maglapaw o sa Miyerkules Mga dala na siguro nga mga adlaw, Lunes, Martes, Miyerkules Ba do na talian ba? Ayo di firma. Gani man kay daw mabukas ng klase sa August 1 sa mga private school ya aksyon na Eric. Ang iban sining nga mga eskwelahan mabukas na yan mo. Ate ka balo na si Doc Camil Oy nga kinang lanon, git? Oo, gani ka ba? Hanggang daw, wala pa di siya daw, out of the country pa siya. Ate, wala na kaso kaya raman si Inday Erika. Rika? Oo, hindi Erika raman. Gani man. Matik na iya. Matik ba? Ayo di firma. Dotiyo ka ba? Ang hindi na wala rin mga tao nga kinaglan ko no maipag-asa mo. Toto, babe, so monitor Sino, babes kang dalaw? Oo. Ate, siya na makahuti kay Erika nga dali-dalian sa Lunes para nga makahingagaw sila bayad to. Hindi kay gakuan kami, kay ma-practice naman kami karon Di na ni babes taya. Wala problema, call na ni babes kang dalaw ya. Iya na iya, kada practice, iya na iya taya iya. Yan ay kakito mo to sa misa. Ayo di firma. Dumano? Tumbang na misa. Ba? Masaagil ko ng baso sa babaw na misa, no? Naman hindi makuhan, hindi matumbal, bla? Hindi matumbal, ko masaagil ko mamalay kita snake, no? Kirada. Di si Babes Catalaw na problema. Oo. Wala kasi Babes Catalaw, Little Ramil Oy mo na mo. Little man? Little Ramil Oy mo na si Babes Catalaw. Gali ka? Oo, Babes Catalaw ba yan? Oo. Kaya kita na pa Ayo di firma. Ikaw yung nakaroon pamahaw karon di mapilitan gini sa Napilitan na si Babes automatic na yan. Bila mo lang na kay Babes naman. Kung sabagay si Babes pa yan. Oo Babes na nga wag na yung problema yan. Nagligad nga ra si Doc Ramil daw. Mga burger tong panagtagya sa players mo. Ate ka Babes siguro mga kuha na yan, mga hamburger. Hamburger. Ayo di firma. Cheese hamburger ay Babes na. Okay ko no Kasi mga ilituloy na kasi niya tapos na basket practice dito pa sa GNG. Oo. No, okay na. Kadto no? Nakadto to sa one time? Kadto na to sa. O sa GNG? Pinailan ito ko sa GNG. Kung mga 15 mil ay. Kagrabe. Di grabe niya si Babes sa mag-gasto na yan. Wala na yan, punaw yan. Oo. Siyempre nga, ako nga budget, 30 mil. Tiyan, nagasto ko 15 mil. May 15 pa ko. Nguti, ako na nabigay. Ayo di firma. Hindi. Hindi niya sinam na paredo. So, galang. Ate, basi karon basi. Tapos basi karon mga garas sa GNG. Kag-call niya ng pamahaw. Pila mo lang ka mo naman. 12. Wala niya sausaw. May problema. Ako na na yan. Ano na iya, sa salsaw na iya kay Babes Catalaw iya. Babes pa iya, may problema niya. Ara, nakapili ka Ayo na di firma. Pwede ka na kalang ko, lang ko siya eh.
Kasi advance na pwede na kay Action Babes. Oh. Gantalaw. May problema na. May gota na. Araman gali ang tropa karon sang ex-bla? X-Men? X-Men. Ayudipurma. Ex-FEMA. Okay. Sabi ko, X-Men, they Thor mo. They Aquaman. They Avatar, no? Aral na sila karon, no? Si Ronari, datra baga monitoro. Ang sinero na trapari, daga monitor ang sa tono kadugtugit. Sila ni Tatay Titi Rihita, kag ni Ihado Ayan J. Trapa. Si Madam Jenny Solgon, ara manggali, oh. Si Madam, si classmate ko na Romel Pagsubiro, ni Guys lang ko da. Oh, kamusta lang baligya? Roat ito higa, lawas ang kwandang stock na sa kwan. Sa Babes Mango Stand sa Bangaulia, dulit. Gali ka? Galawas na yung stock mga paho, galawas na kita mismong. Magbaka ka na, may pamabang ginamos, no? Ayudipurma. Si Shabina Aquino, ga monitor man, no? Shabina Aquino sa Sumag. Ato na. Oh. Naman na tirada. So, kaayo lang, no? Nanong ayo da man? Ayudipurma. Ayaw tao na nga. Parti, manta kun mga maayo da lang. Ako pa ya. Matsa ko ni Gurek, ako babong. Ang nasi ko, hinay mo lang eh. Eric Santong pa ya. Ay, oo. Si Vice Gov, siyempre, pero na may mukto, basi ka mamatisip na. Base kung pa monitor sa subong mo. Oo, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ito nahidlaw na ta siya. Gani man? Ito kasako, no. Siya sa Manila mo. Oo. Si Primero, suna to, tapos ano naman to gani? Sunoy? Ayudipurma. Ito na yung bakwan na BBM gani. So, ano ito ganito, speech ito, no? Tapos ako doble balik ni Vice Gov to sa Manila. That's why nga kung Domingong ko sa programa si Action Boy na nag-take over sa programa eh. Gani man. Si Action Boy Duran, no? Si Turley Manatad Layos Jr. ho. Ginatamyaw yung Iloya sa may Golden Gate subdivision. May Golden Gate subdivision sa Langilan. Oo, may nagaling nga silver, ha? Gali? Oo, kag Bronze Gate. Ayudipurma. Hindi ano. Golden ba rin ang sahod? Hindi ka matingala yun na. Ayo, mga pangabuhi na to ni, no? Sige te ano ning Desais Anyos? Ning kabuhi man ni, no? Why pa na kayo hindi pa napiyo kung nabiktima ni sa pag-rape action rights? Ay, gali? Oo, kito ka inconsistent pala sang iya palayag sa interview sa WCPD sa Station 1. Kaya sila ni Police Lieutenant Arlene Rendon, tagapamuno sa WCPD sa PCPO. Di ka mo kita yung biktima ka sang rape, gin-interview ka, kakadlaw ka ba mo ya? O, nangirit pa yun? Kaya ngirit pa saya. Tapos sa mga palayag ibla daw, baylo-baylo, saylo-saylo na. Ambas nga wala, kung naranas nanaya, ambas nga ara. Muna mga style black sonic sao. Pagkatapos ang hindi na di makonformihan sa WCPD sa Station 1 ni Lieutenant Arlene Rendon, ang chief sa WCPD sa PCPO, kahit ipaydalo mo sa tanig sa medical examination bla para nga mabalaan kung may arangin ba ginatawag nga sexual abuse na tabo siya. Hindi siya tana magpa-medical examination. Isipin sa nga ito positive para paano ito na mabalaan kung ginrape ka, kahit drata na mabalaan kung ginrape ka, was ka magawa na ang imo sini nga medical certification. Hindi siya. Ang worst pagete ang ginikanan, Action Rex, daw lantaw sa Station 1 ni Lieutenant Arlito Rendon, daw hindi sila interesado yung sa kaso, Action Rex. Ginapangita sa nga atong pulis ang mga birth certificate, ang ID sa biktima. Ang suspect ni Action Reg, ang biktima to 16 years old mong. Ang suspect to 34 anyo, to security guard Ang suspect, galing kita mo sa nito plan ni Lieutenant Arlene Rendon na hindi pwede ma-custody ang security guard kung si direct na tito ka-inconsistent sang palayag sang biktima. Kag katuan pa kanina to kuni ang lugar Action Rex kuno dito natabo ang paghimo sa ginatawag nga sexual abuse sa isa diri ka lugar sa Bacolod.
Namun na kato medyo ganalain ang Station 1, WCPD investigator. Tabo sa Bacolod gali. Adre na sa Bacolod na tabo, actually sa kaginagad di sa kunomong ang aligasyon sa biktima, ginagad di siya sang suspect sa kalugar sa Bacolod. Kaya dito na consummate ang sexual abuse. Pero sila sa pulis, di nga lugar sa Bacolod. Kaya nito dapat pa-examine ka naman para mapalaan ta kung matuod yun man nga biktima kasang paghimulos. Kaya isa ginaya number 1 nga criteria o kung kinananon sa pulista, once ka mag-file sang kaso, ay di mismo yung biktima doon hindi siya interesado kung hindi siya magpa-examine. Kaya mo na galing kasi ni Lieutenant Arlene Torindon, anyway, kinakonvincer nila ang pamilya kag pasi pamalakas sa Lunes ma-convincer pag nila kasi ito nagbalik hiningaga ang investigador WCPD Station 1 sa pamilya sa biktima ka mismo gibalikan niya pagit ang biktima agad i-convincer ang ininga pagkuha sa dugang. Ang gwardya na kuan Manila na arang gwardya kinupod kidya ipatawag kidyang gwardya ara man sa investigasyon sa pulis. Galay ka ang problema action Rex, medyo masiling naton nga wala kanya sa mabukat ebidensya nga magtudlo nga tuod ginimo sa security guard ang among krimen nga ginimuslan ining 16 anyos nga biktima. Mondes, yari bla palayag ni Captain ni Lieutenant Arlene Torindon tagapamuno sa WCPD sang BCPO. So far, nakaabot din na sa opisina sang Police Station 1 based sa aton nga investigador, no? Sang gabi, sang datuwa Thursday, sang gabi, no? So, nakaabot din na sang gabi sa opisina sang aton sa Police Station 1. Now, first na nakadak ang investigation ng aton investigator on case. Sa matter of fact, no, na imbitar man ang suspetsado kag nadala sa police station. So, ang natabo, no, while ara ang aton alleged suspect, no, ang aton biktima, no, ang thorough investigation ginkandak, no, as a matter of fact ang tanan nga mga statement way magkita dito way man ang investigador naton based on the statement nga ginhatag sa aton nga biktima diri ang mga inconsistencies ang mga statement nga ginhatag tag accusation bala action Eric no nga na biktima ka na gakadlaw ka pa alleged nga may ginlalas ka ginamo ka ni no tuwa isa may makita nga mga indication so far so hindi mataka-account na nga kung wala sa insidente no but during sang sinanga insidente no ang aton nga biktima upod sang iyang nanay kag ina sila do ara man sa area dira nagtulog sa waiting shade no in short nasakpan man sa tubangan sang station 1 dira nga mga katawhan nga ara dira so sang time nga ang aton nga investigador nag-process ang tanan nga investigasyon diri lain-lain ang mga sukpo lain-lain ang mga panabat so mga inconsistent nga bagay so therefore ang sunod i-conduct naton ang medical examination to establish bisang indication sang sexual abuse however ang aton nga biktima sila hindi na mag-file sang kaso kag hindi magpa-medical no so amo lang natabo action Eric no sa matter of fact no nagtingwa ang aton nga investigador asa nga alungay sa ila sang tanan nga mga needed document ang ID ang aton nga birth certificate to establish the minority but wala lang pabungo lang higda lang gyapon dira sa aton sa waiting shade nga as in si pulis ti dagubra pero wala kita nga pagtamot so na surprise kita nga amo na bala masiling nga ginpabayan ang aton nga investigasyon so hindi na matabo nga ang opisina ang pabaya. Actually, si Police Lieutenant Arlene Torindon ang tagapamuno sa Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Sa Lunes, si Baloonta kung balai dayon sa pamilya ang pag-imbestigar sa kaso, pasakaan kaso security guard kung nagahimog iban sa kirmen, inatanan magadepende sa pamilya sang sining biktima. Update ka mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magmaro nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa balita gikan sa Bacolod City Police Office mga kaaksyon. Daligid lang kay gina-recommend tagid ni ang live extension na vitamin D.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na vitamin D3. Duwa ka mga personaho na kuhaan sang armas lutang sa banwa sang Calatrava. Yari ang countdown sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action X, kaso nga pagbaylar sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms, ang pag-atubangon ni Renato Dilema. May legal nga pangidaron kag residente sang Lagaan kag Danielson Amulo sang Barangay Dulis, Banwa sang Calatrava. Ang miyembro sang Criminal Investigation and Detection Group CIDG Bacolod, anang inapuser buyer sa ginpatigayong bypass operation batok sa duwa ka mga suspitsado nga nagresulta sa pagkakonpiskar sa mga armas lutang. Nakuha ang duwa ka mga 45 caliber pistol kag isa ka 12 gauge shotgun sa duwa ka mga suspitsado. Samtang ginapahayag ni Police Major Chris Artemio sa Dibaras sang CIDG Bacolod nga isa kasimana ang ila surveillance sa duwa ka mga suspitsado. Kalakip man sa nakuha ang gingamit nga bayba sa Budol Money nga naglabot sa 69,000 pesos. Dugang pa ni De Veras nga tig 18,000 pesos ang baligian isang mga suspitado kagang nanging kan transaction sa niyang katapo sang CIDG Bacolod. Ditinado sa karon na Action Rex sa custodial facility sang CIDG Bacolod ang duha ka mga suspitado. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Nelson Patinio, balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Sa iluhan tanay sa aksyon Vidya Pasible sa Isabela, isa ka wanted nga persona angot sa paglapas ang Presidential Decree 1602 o kung illegal gambling, no? Arestado sa Banwa sang Isabela. Yari ang countdown sa report ni Action Vidya Pasible. Action Vidya. Action Rex ginserbihan sa makatapo sang Isabela PNP ang isa iya ka wanted person angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kung ining illegal nga sugal sadtong tinarikdan nga Hulyo 29 nga tuig tak na las 8 sang aga sa may barangay May Tubig sa Banwa sang Isabela, probinsya sa Negros Occidental. Ini ang ginpatigayon sa pagpamuno ni Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Ginkilala ang suspect sa kay Harry Garejo, 28 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Ang mandamiento di aresto ni Garejo ang naangot sa criminal case number 21-22 kag ini ang ginpapanaog ug ginpirmahan sa tuong July 18 siniman nga tuig ni Honorable Maria Linet Eusebio, ang presiding judge sa Municipal Circuit Trial Court 6 Judicial Region sang Isabela Moises Padilla. Nagadangat sa 30,000 ang piyansa ni Garejo para sa iya sini nga kahilwayan. Sa karon nagkahunong si Garejo sa kustodiya sang Isabela PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Isabela. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Pasible. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Launa 15 ng aton oras mga kaaksyon. Nagapangayo sa karono sang proteksyon ang pamilya ni Dr. Chow Chai Yomol, no? Nga amo ang si Rolando Yomol, no? Isa ka retired policeman gali ni. Ang amay ni Dr. Yomol. Sunod dire sa apelasyon ni Moy Kim. Amo ni siyang iloy ni
yumol kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga buligan sila bangod nakabaton sila sang informasyon nga ginapahalong sila bangod ginaligar isa-isahon sila nga pagapatsyon mga kakson. No? Ti suno kay Lamitan City Police Chief naman niya, Police Lieutenant Colonel Tadsavel Managula, padayon ang ila sining investigasyon sa insidente nga paglutang sa amay ni Yomol. Tinaybaluan madamo nga kaso man ang ginpasaka sa doktor nga suspect nga naglutang kay Anay Mayor Lamitan Mayor Rose Forigay sa executive area sining nga si Victor Capistrano kag ang guard sang Ateneo nga si Genevieve Banjala mga kaakson. Ay perti man no. Tiya mo na sigahom nga basi matagan ini sang proteksyon mga kakson no. While masobra 2 ka milyon ka pesos ang mga Filipino families yara sa waiting list para sa 4Ps mga kakson no. Sunod rin kay Social Welfare Secretary Erwin Tolfo nga masobra 2 milyones ka mga Pinoy o kon Pilipino nga pamilya ang ginbutang sa waiting list para sa cash assistance program sang gobyerno nga Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps. Suno sa kay Tolpo, kung hindi pangkakas, paano na lang ang 2 ka milyon ka pamilya nga may mga kabataan nga nag-eskwela sa elementarya kag high school, no? Dugang pa ni Tolfo nga 4.4 milyones ka pamilya kag 1.3 milyones ka mga benepisyaryo ang kakason sa listahan sang 4Ps. Bangod nga hindi na sila kwalipikado nga nakalambot sa maximum nga 7 ka tuig sa idalom sang programa. Ginklaro ni Tolfo nga hindi sila gilayon magkakas kung magkakakas sa programa bangod pa balon pa ini sila sinimana pa antes ini sila nga pagkakason sa listahan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksontaryo, constipation ang problema niyo, balokang constipation na muna siyang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira sang aksyon BBB mga kaksyon pa lunisan lang ini kundi gani sa iban nga public affairs programa sang aksyon radyo Bacolod mga kaksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Diligilamang Madugay o pod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.